Kita sa sining tuig, bagong tuig, nga may pagsalig. Trust and confidence. Tungod kay ining aton pagsalig na sandig sa mahal nga Dios. Dios nga wala nagapabaya sa aton. Aton dumdumon permi ang hambal sang aton Ginoong Hesukristo. Ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Isandig naton ang aton kabuhi sa mahal nga Dios, sa paggiya sang Espiritu Santo, sa pagbaton kabuhi halin sa mahal nga Dios. Ano man ang magkinatabo sa aton sa 2022, inatanan sa kabot sang mahal nga Dios. Apang sa aton man nga bahin, kita nagatinguha kay nabatian naton kag nabalaan naton ang grasya sang Dios nga ginabugay sa aton. Ang importante sa aton nga bahin nga kita nagasabat, may response kita sa sininggugma kag grasya sang mahal nga Dios. Nga kita man magigugma sa isa kag isa. Kag ang pagigugma sa isa kag isa, aton ipakita sa ginatawag naton nga Synodal Church. Nga ginapanawagan sang Santo Papa Pope Francis na kita mag-inupdanay. Inupdanay kita pakadto sa kabuhi nga walay katapusan. Sa siling wala sing mabilin sa aton, kundi kita nagakaptanay sing kamot, nagaupdanay, gapanglakaton sa sining kadalanan sang aton nga kabuhi, padulong sa grasya sa mahal nga Dios, padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Sa mga kabumbo naton, ako nagatamyaw sa inyo, Happy New Year. Kag pagsiling naton nga Happy New Year, ginaupdan ina sang aton nga pagpangamuyo. Pagpangamuyo gid, kaptan gid naton ang aton pagpangamuyo kag pagsalig sa mahal nga Dios. Sa pagkamatuod, kung kita nagakabuhi sa grasya sang Dios, may happiness gid kita. Para sa aton tanan, sa inyo tanan, nga kabumbo naton. Happy New Year! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe, Sorry pero I love you. Promise. kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya,
nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawag lang ako kay Zenia. Nagapanuigon sang 28 anyos. May bana kag wala sang anak. Ang akon bana, tawgon ko lang kay Rodante. Nagatrabaho ako sadto sa isa ka opisina sang makilala ko si Rodante. Sang una ko nga makita siya, na-crush dayon ako sa iya. Kag amuman siya sa akon. Sang mag-abot ang coffee break, nagkadto ako sa kantin kag nag-order sang coffee. Nagpalapit siya sa akon kag nagbugnuhanay kami. Sa pagpadayon ko, Ay, pwede makasalo sa table mo? aba oo, pwede gid ah. Isa man lang ako. Thanks. Miss, isa gani ka coffee? Ay, gali. Ako si Rodante. Kag ako naman si Zenia. Ari na sir ang coffee, oh. Thanks. Kung wala kasang kaupod karon, pwede ko balay ikaw madulong sa inyo balay? May salakyan ako. Oo Basi kung maanad ako sina ha. Mas maayo gani. Para may kahambal ako pirmi. Ma, amo ini si Rodante, office mate ko. Rodante, mother ko gali. Ginakalipay ko nga makilala ka, ma'am. Ba? Kakakwan, amo ini giling akon kapid, si DC. Mabilin ko anay ka mo ha. Kay base kon may kinahanglan siguro sa akon si Daisy. Ay, Daisy anak, dali na. Nakahibalo ako nga natuyo ka na. Utod mo gali siya? Magkaanggid kinang dagway ninyo, no? Oo, natawo siya nga autistic. Kag amo ina, nga ginabilin lang siya diri sa balay. Amo gali? Special child sa gali? Oo, ginatirafi man siya hasta subong. Ma, maihambal ako sa imo, ma. Ano ina anak? Nagaplano kami ni Rodante nga magpakasal na, ma. Ay, amo man inang ginapaabot ko nga ihambal mo sa akon. Matuod, ma? Ara ka naman sa husto nga edad Hambala lang ninyo si papa mo. Amo ining apartment nga ginkuha ko para sa aton sinya. Okay man ini, Mga gamit na lang ang balaklo naton. Kag wala na sang problema. Malipayan ka bala, sweetheart? Wala sang tupong. Pero ikaw, hindi bala magbagong pagpalangga mo sa akon? Kinanglan pa bala nga ihambal, ina. Ang pagpalangga ko sa imo, nagadugang sa adlaw-adlaw. Promise? Promise.
Nabakal ko ng tanan nga gintugo ni Sinya nga baklon ko. Hi! Kilala mo ako? Aba, oo. Kilala ko ikaw. Isa ako sa kinimbitar ni Zenya sa adlaw sa inyong kasal. I'm sorry. Oh, wala sang kaso. Nakahangop ako nga busy gid kamo subong ni Zenya eh. Kamusta siya? Nagabakasyon si Anay. Gani, ginpapahuway ko siya sa balay. I-regards mo ako sa iya, ha? Okay. Abi mo, mapalaron si Zenya. Wala labot nga mabuot ang yabana. Gwapo pa. Palalahog ka man, gali? Wala ako nagalahog. Ay, kung wala ka pa makuha ni Zenya, mangin karibal niya ako sa imo. Joke lang ha. Kabalo ka. Madugay na kami nga mag-abya ni Zenya. Ako nag-therapist ang una sa iya kapid nga autistic. Amo gali? May paglaom pa bala nga mag-ayos si Daisy? I don't think so. Sorry ha. Pero wala na sang chance ang kapid nga ina ni Zenya eh. Magapabilin siya nga amo sina. Ang nabalakan ko, amo si Zenya. May tendency nga ang inyo mangin anak, makaangkon man sang balatian nga amo sina. Ang buot mo silingon. Makaangkon man kami sang anak nga autistic ni Sinya? Mahimo. Nagasunod din na sa genes eh. Pero wala ako nagasiling nga piho gid ina ha. Apang may posibilidad nga mangin autistic man ang inyo anak. Amo gali. Thanks ha. Okay. Isa ka adlaw sina, samtang nagagrocery si Rodante, ginpalapitan siya ni Amy. Kag nagpakilala siya nga abyan ko. Kag siya sang una ang nagaterapi sa kapid ko nga may autistic. Kag ginhambala niya si Rodante, nga posible nga kung magbata ako, mangin autistic man ini. Sa pagpadayon ko, hindi ako matulugan. Hindi makuha sa akong kaisipan ang ginsiling ni Amy. May posibilidad ko no nga makaangkon kami sang anak nga katukon. Daw hindi ko mabato nini. Hindi ako magpasugot nga makaangkon kami sang anak nga buang. Rodante! Si Sinya. Nakabugtaw siya. Sinya? Anong ginahimo mo diri sa may bintana? Gabi na kayo, oh? Nagahaklo ako sa mabugnaw nga hangin. Magtulog ka na liwat. Nagakinahanglan ka sa pahuway. Ano ba lang nagkakatabo kay Rodante man? Nasa tuman ko na siya. Nga daw nagalasay na siya sa akon. Nga aayhan? Ano ayhan ang nagatublag sa iya man? O Diyos ko. Hindi man pagitugot. Nga nagahinulsol na siya sa pagpangasawa sa akon. Hindi ko kit mabaton, ina. Hindi gid.
Di mo ako pagulaton subong nga gabi ha. Ginimbitar ako sa nga akong abyan nga may birthday subong eh. Yani, matambong ako. Hindi ka man pwede nga mag-upod kay pulos lalaking mga imbitado eh. Amo gali. Kung amo, mag-enjoy ka na lang dito Pero, tinghoon mo nga makapauli sang temprano ha. Wala mo kay balo sa sinya na si Aimeng nag-imbitar sa ako. Kaya sa panulo ko sa iya sa gabi ngayon matahom siya kayo. Amo pala ako makatarupanod. Kung daw sumlog, hindi siya madugla sa akong kaisipan. Sang isiling niya nga may luyag siya sa akon. Rodante, dito kita sa azotea ho. Hindi tama kagaho dito eh. Gusto mo? Okay. Dali na. Abi mo, nalipay kit ako kay nakahatag sang tion. Agud nga magtambong sa kaadlawan sang akon pakaisa. Wala man ako sa madamo nga trabaho eh. Kagsisin niya, nagakatulog sa balay. Ginpapahuway ko siya. Kinahanglan gid. Kag mas maayo kung hindi siya anay magbusong. Basi kung makaangkon sang diferensya ang inyo anak eh. Katahom sa imo sa gabi ngayon ni Aimee. Matuod? Hmm? Ang laom ko gani kung hindi ka makatulupangod eh. Pero isugid ko sa imong matuod. Kung ikaw sigurong una ko nga nakilala, ikaw ang ginpakasal ko, kag hindi si Sinya. Pero di malas. Oh, nga di malas. Bangod, wala na sang paglaom nga ikaw ang manginakon. Nga wala sang paglaom, Rodante. Isugid mo kay Senya ang matuod. Nga ako gali ang naluyagan mo, kag hindi siya. Ano? Hindi ba lang nga akong naluyagan mo, kag hindi si Senya? Tungod kung siyang naluyagan mo, kung tani, didto ka sa iya tupad sa siningatinion. Apang ari ka sa akong tupad subong. Ang bot silingon, ako ang ginahigugma mo, kag hindi siya. Kag nakahibalo ako, kung anong ara sa pensar mo subong. Gusto mo ako nga pilanggoon sa imo mga butkon. Kag ari kita diri sa azotea. Wala sang tao, Rodante. Ano pang kinahulat mo? Haksan na ako sang hugot. Nagahulat ako. Oo, Aimee. Oo. Hakson ko ikaw. Makabuluan ka, Aimee. Makabuluan ka. Rodante, may balita ako sa imo. Patod nga malipay kagid sini. Ano ba na? Nagadala na ako. Ano? Nagadala ka na? Nga ang nakibot ka. Wala ka bala malipay nga makaangko na kita sang anak? Hindi pa kita handa. Ano nga hindi handa? Nahandaan na naton ini, hindi bala? Ano ka bala man? Nalipat ka na bala? Wala ko malipat. Nagbago lang pamatod ko. Hindi pa kita handa nga makaangkon sa anak.
Ano? Diyos ko! Nakahibalo ka ba na sang ginapanghambal mo? Wala pa kita sang madamo nga sinuptan. Gani kinahanglan nga hindi anay kita dapat nga makaangkon sang anak. Wala ako makahangop. Kung nga ang hinali lang nagbago ang pamatod mo. Apang hindi ako magpasugot. Ikaw ang may balo. Apang hindi mo ako pagbasulon kung ano ang matabo sa pila ka adlaw. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.